Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mayong hapon naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamati kag siyempre welcome naman sa itong pagpangalagad sa This is My Life sa Lunes nga edisyon. Una nga Lunes sa bulan sang Enero tuig 2021 kag una man nga Lunes sang tuig 2021. Tsakto titawe? Yes. Ang itong man pagpangamusta sa inyo mga palangga naton nga mga tagpalamati. Kamusta lang? Sa unang adlaw sang balik trabaho sang aton sa ni mga kauturan sa mga araya sa ilatag sa kapuluyan mayong hapon lang dira. Aton man pagpangamusta sa inyo tanan kag inyo kubos nga lagad si Tita Wilma upod ninyo sa This is My Life karon nga hapon tugtugtak na alas 3. Lingawon naton kamo. Sang pila man naton ka mga natipon nga updates diri sa Aksyon Radio Bacolod. Uy, ito no? Sa dalagan man sa aton panahon, aton manihatag sa karon nga sa diin halin sa pag-asa, aton na mabatsyagan ang matugnaw nga panahon. Ang mga nagliligad, abi ninyo ano, kung kaagahong batsyagan tagin man to din katugnaw, pero ano gani ito, Wilma? Ara gihapon ang kapaang, ha? Pero chilly weather starts off 2021. Hibaluon naton ina karon. Kag gamay man nga update, syempre, no? Nahanungod sa records ng coronavirus sa aton siniman mga palangga nga mga tagpalamati. Gani relax lang kamo dira. Sometime ari man kita sa inyo nagaupod sa karon nga hapon sa This is My Life. Sa aton mga palangga nga mga tagpalamati, especially nga aton mga senior citizen nga ara sa ila dira tag sa kapuluyan, samtang nagahilay-hilay, kag nagasulusandig nagapatung ang mga batiis sa ila sini mga dibandera or malaba man nga bangko. Samtang ila sini mga palamati na nagaupod kay Tita Wilma karon nga hapon, aton man pagpangamusta sa inyo. Okay lang to Okay lang basta okay, di ba? Sige. Sa aton man mga kabataan dati ang iban medyo masako-sako na sa ila sini modules, di ba? Ang iban masako-sako na sa ila modules kay sa public school balik na sila yamong. Ang aton sa mga private schools, yung mga estudyante next week pa na sila yatawe. Gani relax lang dira, ha? Ara lang kamo dira, ari man diri si Tito Wilma nga mag-upod sa inyo tugtugtak na alas 3. Kag syempre mga palangga may naton nga mga tagpalamati nga nag-upod sa aton sa FB Live, pagi sa Facebook page ng Action Radio Bacolod. Inyo dira nga mga messages apway dikid, no? Greetings ninyo, mensahe ninyo, ara ang aton sa ni chat room, send lang ninyo dira. Pero mga nag-upod naman sa ilatag sa iya ka mga radio. Ang mga reupod sa ilatag sa mga radyo, pwede man kita iya makaupdanay na 684 kilohertz kag magluwas man sina ay no pagid Tita Wilma
ang aton text hotline para sa inyo man mga greetings. Ara sa pwede ninyo ma-type kag mapadala sa itong text hotline 0963-757-0874. Again, itong text hotline 0963-757-0874. Paamo ka na pala ta, Wilma. Kaga magluwas man sina, aton man mahatag sa inyo sa sininga hapon ang pagbasa sa isa man ka mensahe, no? Isa kasulat paagi man sa pagpadala sa mensahe sa itong sa ni personal nga Facebook account via Messenger ay abaw na hanungod iniiya sa relasyon mag-asawati nagresulta sa problema. Inang mga kinaiya ba lang hindi na ito malikawan, mga pamatasan ba lang kung kaisa daw hindi nagid mapunggan kag daw hindi nagid matulon sang sinuman nga partner, asawa man o kun bana. Inabalang pamatisan nga may pagkadominante nan. Tapos kung gusto mo ya imo lang tanan ang imo lang tanan gusto matuman, dominahon mo ang imo asawa, dominahon mo ang imo bana na hibaluon nato ng kaundan sang sulat sang isa ka asawa. Kagangaton man mapaambit sa inyo sa sininga hapunan, of course, supun man ang inyo tag sa ka-horoscope, pagi sa itong tag sa ka-zodiac sign. Bantayan ninyo ina. Sa ika-4 nga adlaw sa bulan sa Enero, tuig 2021. So, balikan na naton ang ginmensionar una ni Tita Wilma na hanungod iya sa panahon sa itong pungsod Pilipinas sa karon. Kay sunuman sa itong Weather Bureau ang pag-asa ang bugos nga pungsod. Ari nagid kita iya sa matutun nga maulanon nga panahon. Ilabi na sa una nga semana sang tuig 2021 ina tungod man sa epekto sang ikog or tail end sang frontal system kag easterlies. Pati na iya ang mabatsyagan nga northeast monsoon. Ang northeast monsoon amo nang amihan, di ba? So dito ya sa bahin sa Metro Manila, sila man nag-experience sa matugnaw nga panahon sa bugos nga semana. Suno sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kun pag-asa. Kag sa weather bulletin man suno sa pag-asa, paagi man sa weather specialist nga si Samuel Duran, ara iya makita naton ang clumps of clouds no sa kalangitan na masiling bala nga mga gahugpong-hugpong nga mga galom nga halos daw kun lang taon mong kalangitan naton pulos na lang galom medyo madulom-dulom tungod ang bugos nga pungsod natabunan sang mga galom na. So, halin sa bahin sa Metro Manila, baka nakulapan, pati Central Luzon, pakadto na iya sa bugos nga Mindanao. Halin sa Luzon, Visayas, kag Mindanao, nga amo inang nagadulot sa mga pag-ulan-ulan nationwide. Karon man nga adlaw Lunes, magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta man nga mga pag-ulan-ulan kag pagpanaguob dito sa bahin sa Metro Manila, Central Luzon, Southern Luzon, Bicol, sa Eastern Visayas kag Mindanao, inabangod man sa epekto sang tail end sang frontal system o kun shear line kag ang easterlies kag ang pagdapyaman sang matugnaw nga hangin nga ara iya sa direksyon halin sa sidlangan nga bahin. Ti paindamon sa pag-asa sa mga residente sa nahinambitan naton nga mga lugar nga kinahanglan mangin mainandamon kag mahinalungon sa mga posible pagbaha kag landslide nga posible tunaan man sang magaresulta na sang pagbaha kag landslide tugasang kasarangan tubtub mabaskog nga pag-ulan, Tita Wilma. Kag ining northeast monsoon or ang amihan sa iton papagtawag, amoy ni magadulot man sa magalumon nga kalangitan nga may ara man pagpulo panalithi pagtupa sang ulan sa mga probinsya
sa norte nga bahin, partikular na sa Cagayan kag Cordillera and of course, Ilocos region. Dili naman sa iton sa Visayas, dala na kita diri sa Western Visayas. Magulugal umon man naton kalangitan, may mga pagtupa man sang ulan sa hindi lamang mapagtangitiun. Kag syempre, ang temperatura diri sa aton sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental from 25 degrees to 31 degrees Celsius. So inaiya ang dalagan man sang aton panahon subong nga adlaw kag yes sa karon nga semana maulanon ang aton sini panahon. Di kinanglan makabati na tana ulo aligmat ulo alerto kag magpangaman gid kita no ilabi na ang para sa aton ikaayong lawas. Kag gamay lang nga update pa refresh ko lang no ang update sa coronavirus halin diri sa aton sa Dikbanos ng Bacolod probinsya sa Negros Occidental palibot sa aton pungsod kag sa Bugosman nga kalibutan. Diri sa aton sa Bacolod may ang bag-o nga kaso sang COVID-19 tatlo no nagdugang ina siya so may kabugusan na kita nga 5,600 ka mga kaso. Samtang sa probinsya naman sa Negros Occidental, isa ang bag-o nga kaso sang coronavirus. Kag may ara na record ang probinsya sa 6,399 ka mga kaso. Sa Western Visayas, magsiwan sa Western Visayas, dala na kita dira Bacolod kag Negros Occidental. Ang may kabugusan, ang aton Western Visayas nga 20 ka mga bag-o nga kaso. Kag suma total, may ara 21,694 ka mga kaso nga yara sa record. So sa 21,694 ka mga kaso, ang aktibo na lamang dira 799. Kag ang mga naka-recover, may bago nga nagdugang tatlo. So sa kabugusan, ang Western Visayas may 20,236 ka recoveries. Ang record naman sa mga nagkalamatay, isa ang bag-o nga nadugang. So may kabugusan kita nga 653 kakabuhi diri sa Western Visayas nga nadula tungod sa coronavirus disease. Sa ito naman bugos nga Pilipinas, may ada kita record nga 477,807 kag ina base man sa record sa Department of Health dili sa aton sa pungsod. Yes. Kag ang record naman sa World Health Organization para naman na iya sa bilog nga kalibutan. Ang ila sine-record sa COVID-19 naglabot na sa 85,502,232 ka mga kaso. Ina ang aton sa ni update no sa dalagan sang COVID-19 ining pandemic nga tubtub subong padayon man kita nga nagaantos kag nagapangatubang sini. Okay, 1:48 Action Radio Philippine Standard Time. Hindi na tungod naman niya sa mga seniors citizen, tabala na tungod niya sa absentee voting. Abi ninyo ginpaboran ina sa Commission on Elections sa COMELEC na ang pagpatigayon sa absentee voting para iya sa mga senior citizen sa maabot nga 2022 no, or 2022 no, ginaprubahan ina. Okay, tungod man sa ginasaligan nila nga magapabilin sa gihapon ining threat or paandam sang COVID-19. Tihambal gani sang spokesperson sang COMELEC kasi James Jimenez nga ila sa gihapon makita ang mga tao nga nagaginutok pag-abot na iya sa presinto sa adlaw sang binutuhay nga makitay nila mangin peligroso ina para sa aton mga senior citizen nga mga maluya ang lawas. Magliluwas pa sa pagpadayon sining paandam sang virus nga ini. Ang hambal ni Jimenez sa gusto naton nga makaangkon sa absentee voting for senior citizens kag may ara nga suwastyon kamiya magabuligid sa Kongreso para nga mapasar ina
So, kabay pa, no? Para hindi man mabudlay para sa itong mga senior citizen, di ba? Di ba mga senior citizen? Pabor man ka muna. Kaya nga, makita gin man natin during elections, bisan ginapain ka mo, propila man ka mo kagihapon, kaginabudlayan. So, isa sa ila nakita nga pamaagi para mapatigayon. Amo ang mail-in voting. Pero nagapabilin pa ina nga very complicated. Tungod man sa nakapending nga hagna para dira. Para magluwas man dira, kinanglan sa gihapon ng koordinasyon sa Postal Service ang aton sinipungsod kag mapaayo pang ila sa serbisyo antes ina patigayunon. Pero kung ako pamangkuton, paborman ko na pro, di ba? Na, para sa aton mga seniors, kapin pa kun mga nagasungkod na, mga may may diferensya na di magpatial pa yun sa inyo during election pero di pa naikandan kainit, di ba? O, sige lang, Tita We. Ari naman, sa itong mga motorista. Gakadlaw si Tita We, pero karon masampok naman ng kilay sa atong sa mga drivers mo kay nga abalahaw. Di paano kayo sugataon gid sila, na? Sugataon gid sila sa pagsaka sang presyo sa mga produkto sa petrolyo sa una nga semana ng 2021. Amo na iya ang pabutyag karon nga adlaw sa mga kompanya sang lingis. Di sa tuhay man nga advisory, ang Philippine Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Incorporated nagsiling nga mapasaka sila sang ila presyo sa kada litro sang ila produkto. Ang gasolina, mapasaka sila 45 centimos sa kada litro. Sa diesel, 30 centimos sa kada litro. Kag sa kerosene naman, mapasaka sila 40 centimos sa kada litro. Tingin sugalaw ganing LPG, nagligang simana, di ba? Pagka iniro, bang! Taas ang presyo ng LPG. Subong naman, ara ay ho na. Ay ho, manghay-hay na naman yung aton sa nga mga drivers. Okay, abantayan ta na. Basi buwas, kung ano man. Ay launa 52, Action Radio Philippine Standard Time. Mga kauturan naton, wala si Tita We na kapahanumdum sa inyo, pero pag madumduman ko, ginapahanumdum tagig ka mo. Ang paghalong naton, ang mga health protocols nga dapat naton tumanon, himuon ginaton, bisan hindi ta kamuya mapahanumdum, makasiling ka mo lagi. Ay, tawe, bisan kada maghambal, ginahimo na dinamon ang pagsuksok sang face mask, ang pagtakod sang amon face shield, pagbalo namon alcohol, kag pagpanghugas namon permis sang amon mga kamot, ang papaligo pa. Yes, mga anak, na kinanglan mangin mainalamon kamo sa pagsunod sina sa adlaw-adlaw nga tanan. Kung magwa kamo sa inyo tag sa kapuluyan, kung may kadtuan kamo, kay tandaan ninyo, amo lang gid ina ang makabulig sa aton sang dako. Gani extra careful para sa aton tanan para kita tanan healthy and safe. Sa aton na dira mga kauturan sa inyo man pagkinanglan sa mga praska kag mga matahom nga bulak. Ara lang asa likod sang Bacolod Bay Center, no? Ferrero Street ina dira. Ara dira ang Johnny Dossi Flowers 10, pero pwede man kamo makitawag sa cellphone number 0930-959-2828 na kag again 0930-959-2828 pwede gid na ara si May kag si Tintin nga maga-entertain sang Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. Hi. Hello lang dira sa itong sa mga kauturan nga ara sa itong FB Live. Mayong hapon,
Kamusta sa inyo? Kay syempre, Happy Three Kings. Happy Three Kings sa inyo tanan. Diba, Tita Wilma, ka-Epiphany kahapon mo? Kasimba ka mo? Kasimba ka mo? Yes, Epiphany kahapon. Okay, mayong hapon lang dara. And hi kay Guillermo Abaw ang ni... Agay permigini siya ginapatamiyaw nga daan. No? Kay Guillermo Clarito, good afternoon. Tito Will, magapamati lang ko sa This Is My Life. Ga-live sa imo program, Alex R. Montesa. Salamat, Gid. Hello, Nanay. Maayong hapon sa programa mo nga may dalas ang kadalagaan. R.R. Montuarihinio. Mayong hapon, Miss We. Yes, Miss Homalumen. Miss Heaven, thank you, Gid. No, mayong hapon sa imo dera. Tito Wilma, I'm watching. Happy New Year. Patamiyaw ko lang ang nanay ko gali, Leticia Figueroa. Kaya sa tatay ko, Amado Figueroa, diri sa Mabini, Valladolid, Negros Occidental. May damo gid nga salamat, Tito Wilma. Salamat sa liwat. Rosalinda Arellano Espadero, good PM. Gina Herona Fernandez. Happy New Year, Tito Wilma, mayong hapon niya. Salamat man sa imo. Kay Antonio Beronio, Tony, good afternoon. Thank you so much, Gid. Dali, Gid lang. Liso, tali bila sa piyak para makitaan tang ibay na tundiri ka nga mga nagapatamyaw. Paamo ka na. Hindi ko sa mahulag. Christina Flores. Okay, Dana, ina siya. Tita Wilma, mayong hapon, Happy New Year sa liwat patamyaw ko lang abyan ko nga naimpat bawa sobra man. Naimpat sa programa mo pero higaupod sa kahanginan sa may tamis mo nga mensahe sa kabuhi. Guillermo Clarito, may damo nga salamat, tita. Okay, welcome, Gid Alex Montesa. Miguel Nambong, mayong hapon, Tita Wilma. Yes, Sir Noel Amar. Sharing and likes done. Thank you so much. Tita We, greet ko lang happy listening sa family in siya diri sa Barangay Buena Vista, Hibong, Pontevedra. Monitor gida sa imo subong. Salamat. Paamo ka na. Tita We, Happy New Year to you and your family as well. Thank you, good sir. Manleya Cordova, watching from Manila. Anthony Jones, Savilio Siblay, Natawi, good afternoon, monitor lang ko di sa Barangay Inayawan, Kawayan. Jean Officer, good afternoon, Tito We, present. Okay, love you, thanks, bow. Good PM, monitor lang ko di matugnaw. Matugnaw sa Mabini, Valladolid, God bless you. And Happy New Year. Halin man kay Susan Pahariliano. Diego Val, mayong hapon, Tito We, Happy New Year. Kian Mark Castillano, yes, mayong hapon. Via Jonathan, sa imo salamat, Gid, as always, ha? Balikan ko lang na dugay-dugay ang aton man mga greetings. Gani, relax lang ka mo dira. Okay. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1! Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang... That's na Action Radio Philippine Standard Time. Relax ka mo anay dira, kay magabasa si Tita Wilma sang isa ka mensahe. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang atong pagkabasahon sa sininga hapon, yes, halin sa atong sa messenger,
isa ka asawa, nagapatawag siya sa ngalan nga Christina, kag nagaangkon man sang problema. Nagapangayo siya sang aton opinion. So, upod man karon ang inyo sini mga opinion, pwede ninyo mapadala sa aton text hotline. Again, aton text hotline 0963-757-0874. Kag hindi gani sa aton man, sa aton sini FB Live sa aton chat room, pwede man ninyo dira masend. Anyway, ang kaundan sa mensahe ni Christina Nagasiling. Tito Wilma, maayong adlaw lang sa imo kag sa tanan nga mga taga-Aksyon Radio. Sa tanan nga nagapamati sa ila mga transistor radio kag sa tanan nga nagaupod man sa imo live sa Facebook. Isa na ako dara. Bisan ara kami nagaupod FB Live, amon radio sa kusina, wala man patay-patay. Salamat, Gid. Una sa tanan, tawag lang ako sa ngalan Christina. Isa ka asawa. Pulo katuig na kami nga nagaupod sang akon bana. Isa kabilog ang amon bata, babayi. Mabuot ang bana ko, Tita Wilma. Nagasunod-sunod lang siya sa tanan nga gusto ko. Ako ang nagadesisyon sa tanan nga bagay sa amon puluyan. Kagang iyang mga suwestyon, wala ko ginasunod. Amo inang dalagan sa sulod sang amon panimalay. Pero wala gid ako nagapaabot nga magabunga ini sang malain sa ulihi. Sa ikaanom nga tuig sang amon pag-upod, nakatuon siya sa pagkontra sa mga desisyon ko. Bagay naman nga among ginahalinan sang amon kaawayon. Wala ko ina ginaproblema, Tita Wilma, tungod madali para sa akon nga ma-resolve ang amon problema. Sa ikawalo nga tuig sang amon pag-upod, mas pagid nga makahas siya sa pagkontra sang akon mga desisyon nga amo ang ginhalinan sang iya pagbuhi sa mga masakit nga tinaga. Pero wala siya sa gihapon sang mahimo. Ako ang nagapangibabaw. Ang pinakamalala ko nga desisyon, Tita Wilma, amo nga nagpadala-dala ako sa abyan ko. Sang iya ako kumbinser nga mag-invest sa isa ka investment scheme nga isagali ka scam. Nabatian namon ina dira sa Aksyon Radio kay gindala ninyo ina on air. Isa ako sa mga nabiktima sang abyan ko. Wala ko napunggan sang bana ko. Sang magpasulod ako sang amon savings katunga gid. Nga kon dumdumon ko nadula nga daw aso para sa amon. Tita Wilma, siya lang ang nagaobra para sa amon. Pero ako naman ang nagadesisyon sa mga financial matters. Tungod sa mga natabo, naghinulsol ako pero wala na ako sang nahimo. Nagahilibion ako sa pagpangayo sang kapatawaran sa iya. Pero ginlayasan na niya ako. Ginbayaan niya kami. Kag-abi mo nakibot ako. Subong may ginaupod-upod siya nga babae. Tita Wilma, kung magbalikay kami, mabag-o na gid kuya. Pero sa paghulat-hulat ko, daw hasta subong, daw wala gid. Dira na ako nagproblema sang amon sitwasyon sang akon bata.
Tita Wilma, ari lang ako nagapamati. Christina. Una sa tanan, para sa aton sini-letter sender nga si Christina, mayong hapon sa imo, kag madamo gid nga salamat. Kung lang taon nato ng imong sitwasyon, masiling bala naton, oo, isa man ina kapag tilaw sa inyo relasyon bilang mag-asawa. Pero galing daw nasubrahan nga daw sa diin, ara subong, nangindako nga problema sa imo. Problema tungod nga, sa iban nga bagay, nakapaumod pa ang bana mo. Daw okay pa para sa iya. Pero, sang ulihi, siguro siling sang bana, mundo sobra na. Wala na ko ginapamatian. Iya na lang tanan. Kung para sa kaayuhan, siguro, bisan si Tita Wilma nagasiling, bisan dominante pa ikaw nga klase sang babae, kung para sa kaayuhan, okay kin. Pero kung nakita mo naman, kaya mo na bala siling naton Inday Christina, no? Bisan diri sa aton programa This Is My Life. Kung nahibaluan naton nga maayo, okay. Pero kung imo man mabinag-binag, nga daw hindi man amo, hindi mo pagpahanugutan nga manggibabaw gid ang imo desisyon sa pihak nga naga-eksplikar ang imo partner sa imo, kinahanglan pamatian mo man. Kay base bala nga para sa imo insakto sa iya sala, kag sa iya man pag-eksplikar sa sitwasyon, kag sa posible resulta sang imo himuon nga desisyon, basi maglagapak ikaw. Mga mo na bala, sa pagdesisyon amo na siling naton, sa tunga sang mag-asawa, kinahanglan istoryahan. Ang desisyon sa isa ka bagay na hanungod sa pagpangabuhi na hanungod sa pagsinalayo, dapat desisyon sang mag-asawa. Ginaistoryahan kag kun ano ang dapat himuon. Kay bisan ano pa ang mangin resulta sina, kadalagan o kun kapaslawan, wala basulon, tungod nangin isa kamo sa pagbalay sang desisyon para sa inyo pagpangabuhi. Dako ginaiya nga sala, day kay nga hindi mo man mabasol si Tita Wilma kung sa sina nga bahin, masayad ko sa bana mo. Ano ang gintandog mo nga wala siya makapugong savings ninyo? Katunga sang kasang savings ninyo nga iya ginapaninguhaan kay ti kabalo kita nga ang bana ang amay sang puluyan amo ang haligi sang aton pagpangabuhi sang aton puluyan. Iyagin pangabudlayan, ina preparasyon para sa inyo palabuton. Nami man taning intensyon mo amakon mo na, di ba? Damo sang nabiktima sinang investment scheme nga ina without knowing nga isagli ka scam. May ara iya nga mga investment scheme nga maayo man ang katuyuan kag nakabuligid sa nangin miyembro nila. Amo na siling naton sa tanan-tanan nga bagay kung ano man naton himuon, dapat ukaton gid naton sa paghibalo kung bala makapaayo o kung hindi. Di hinulsul ka man pero ulihin na, kinanglan sugod ka naman sa puno na. Ang mabulubudlay sa sitwasyon subong Inday Christina kay nga suno sa imo may ginaupod-upod ng imo bana. Kaya kung lang tawin natin bala, sobra-sobra nga gugma, sobra-sobra nga pagpalangga. Ginaabusuhan man mo, notice nyo na, no? Sa mga lalaki nga sobra-sobra ang gugma sang ila asawa, ginaabusuhan ang pagsalig sang ila asawa. Sa mga asawa nga sobra-sobra man ang pagigugma sang ila bana, ba masiling okay lang na kay misis, amo, o kasi, amo, vice versa, di ba? Na, kung si Mrs. sobra ang gugma kay Mr., hala daog-daogon man. Sorry, Christina, wala man
Hindi ya sa imo bahin kay sa imo ya sa decision making, na? Galing ti wala ya sa makabali sa imo desisyon mo, na. Bisan ano pa nga ikaw man mismo nagahambal ha, makon mo na for 10 years, almost 10 years kay sila mo magapulo ka tuig na kamo nga nagaupod bilang nagasunod-sunod lang sa mister, baw lang nang baw, kapin pa kun buot imo ba na? Baw mga anak, mga asawa. Kun buot ang imo bana, kag ko nagasunod lang sa kun ano ang desisyon nga gusto mo, abi tikdul-tikdula man siya kag siling nga pa or ga or love, whatever kung nga nung pagtawag mo sa iya nga kun do sobra-sobra naman ko, abi piti ka balang dulunggan ko para mampawan man ko do ka nami bilang mag-amo sina, hindi nga halatanan mo na lang nga gusto sundon sang bana, hindi naman kay nga ma-misinterpretar sang iban, si Juana, Andres, abawa pasilong na sa palda sa asawa niya. So, it's just not good. Palangga is palangga. Pero kita nga asawa dapat kabaluman tas ang limitasyon sang aton ginahimo para sa aton bana nga hindi taman pagdaog-daogon sobra. Vice versa, amo man sa mga bana. Give and take lang bala. Amo na paamo ka na bala. Ti amo na, kay ginabusuhan mo ang pagpalangga kagang gugma sang bana mo. Pasalamat ka kay isa lang kabilog ang inyo bata. Na? Tungod sang imo at tungod sang iya gugma sa imo, ginabusuhan mo siya, ginkakasan mo siya sang iya kinamatarong sa paghimo sa mga desisyon sa sulod sang inyo puloy-an. Ginkwaan mo gid siya no? Pero kung tanaw natin on the other side, may kakulangan man siya. Kay tama gad sa iya ka masinulundon sa imo. Nagapadaog siya sa imo. Amo na siya. Pero tandaan gid naton nga mga babay, tandaan gid naton nga mga asawa, nga ang lalaki amo ang aton bana, ang aton bana among head of the family, amo ang ulo sang aton puloy-an. Inasuno man mismo sa pulong sang Dios, di ba? Yes, mga anak. Subong Inday Cristina, nagbunga ina sang hindi maayo. Inang imo pagkadominante nga klase sang asawa, wala na siya. Narealisar mo nga sala ang ginhimo mo. Kagabi mo, pwede ya pa ka pala mapasakaan sang abandonment. Tsakto na. Siya or ikaw. Kay ginbayaan niya ka muna sa imo bata mo nan. Oo, sala ginhimo niya. Sala niya, may sala ka man. Di ba, Tita We? Yes. Pero kung pasakaan mo siya, kaso tungod sa abandonar sa inyo nga mag-iloy, pwede yaman ka na ma-filean kaso balik. Tungod sa ginhimo mo. Ay ho, mga anak. Pero hindi na tayo mamensar nga mag-abot pa sa sina nga punto. Ginaupod-upod di pa man lang ng babae. Basi pwede pa man lang. Arang inyo bata, babae ina, amo na makapahumok sa balatsyagon sa iya amay. Kung gusto mo nga makig-ariglo sa bana mo, tinguhaan mo, nga masugilanon mo siya face to face. Kinahanglan makaistoryahan ay makatubangay ka mga duwa, pangayuon mong iya kapatawaran, preparado ikaw sa pagatubang kung anong iya mangin desisyon, kung gusto yagid nga makigbulag sa imo totally. Masakit man para sa imo pero wala na ikaw sang mahimo. Ihatag sa iyang kahiluwayan tungod dako ang imo kasalanan. Basta pangabayon mo lang siya, buligan niya ikaw, suportahan niya ikaw para sa imo, sa inyo, bata nga babae. Kay hindi lang ikaw sa nakita ni Tita Wilma ang may sala sa nitabo sa inyo pagpangabuhi. Kamu nga duha. Kag ang Dios nang nakahibalo kung mangita siya sa paagi kung bala mapahanugutan niya nga manumbalik ka mo liwa. O kung hindi. Pero arang imo anak na ang bata nga babae malapit sa balatsyagon sang ila amay. Ang bata nga babae ang makapatandog kag makapukaw sa iya balatsyagon. As early, mas maayo. Samtang wala pa magdalom ang relasyon sa imubana sa sinaiya nga babae.
Wala kaya, hindi mo siya mabasol kung nangita siya iban. Although nga sala, pero hindi mo siya mabasol, Inday Cristina. Pangamuyuan mo gid na, day, ang imo pagpanghayo sang kapatawaran, pangamuyuan mo gid ina. Kag mangayo kagid bulig sa mahal nga Dios. Kung gusto mo nga magbalikay kamo, wala imposible, himua ang tanan. Sa husto kag maayo nga paagi. Okay, ni Cristina, salamat gin. Kamu man mga palanggan ito nga mga tagpalamati kung gusto man ninyo mag-share sa mga istorya ninyo sa kabuhi, pila lamang kabahin sa imo kabuhi o kung isa kabahin sa imo kabuhi nga nakatag sa imo kalipay, nakatag sa imo kasubo, nakahatag sa imo problema or nakahatag sa imo inspirasyon o kung leksyon man, pwede mo ma-share diri sa This Is My Life. Isulat lang ina kag ipadala diri sa aton, This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Wilrose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pero pwede nyo man ma-share para sa aton personally, pagi sa Facebook account ni Tita Wilma. Kaya ako lang na makabasa. Pwede nyo man mahinagong inyong ngalan, inyong lugar. Ako lang makakilala sa inyong personal identity. Proteksyonan man kamo ni Tita Wilma. Okay? Yes. Kaya kung pangitaon ninyo dirang akong Facebook account, pangitaan nyo lang Wilma Antupina Sugaton. May send message dira. Dira ka mo type kag i-send. Kaya ako lang nang makabasa. Okay? Ginaschedule. Tama na matamat. Salamat, kid. Okay, ni Cristina, kabay pabisan paano nakatandog kita sang baletsagon mo kag kabay. Yes, ang aton pagpangamuyo upod man sa imo. Nga kabay. Sa tiun nga mag-istorya kamo sang imo ba na matandog mo ang iya baletsagon sang imo paghinulsol kag sang imo promisa nga pagbag-o kung mag-uliay kamo para nagid lang sa inyo anak. Wala sang imposible. Diba? Hindi, Cristina? Yes. Okay. So, sa aton man adiraan ni mga kauturan, ang aton said panyawan liniment oil, yes, para Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga eh. Good PM ko no, hambal ni Rosalina Arellano Espodero. Okay. Yvonne was chair. Yes. Good afternoon, Tito Wilma Dan sharing. Happy New Year and Happy Three Kings sa imo. Mayong hapon, Tito Wilma, Happy New Year. Patamyaw naman sila ni Mama Oven and Papa Moreno, Papa Romeo Kalipong sa Karulan nga permigid nagapamati. Salamat, Tita, from Girly Kalipong. Mayong hapon, totally Wilma. Tita Wilma, tamyaw ko lang Mama Colori Truces kag ang Mushrooms family. Thank you. Halina kay Kian Mar Castillano. Kian Mar Castillano, Titanic Wilma. nga nag-Titanic naman kuya, Kian. Titanic Wilma, mayong hapon. Tamyaw ko lang si Lori Truces kag ang mga Mugar family kag Truces family. O hindi Wilma Cabarles, okay mo yung hapon sa imo. Happy New Year man sa imo. Happy New Year, Tito Wilma. Happy listening to Dori Barba family from Imos Barba family
from Imos, Cavite. Anthony Barba, salamat. Happy New Year and good afternoon from Melissa Tingson. Blessed New Year, Tawe. Ask lang ko kung ang PWD pwede man absentee voting. Thank you for your answer. Dear, confirm ta pa na kay so far daw ang ginapush pa lang subong para sa mga senior citizen. Pero most probably, dala na mo, no? Senior citizen, PWD, kag ang mga may illnesses bala. Sa development sina, mabatian ginaan naton, ha? Okay, thank you, kid. Good PM action to monitor always from Celine Holmes. Sa gihapon, keep safe and God bless you always. Salamat in the Virgie Alpinda. Watching from Barangay Busay, Bago City, Annalyn Hardinico. Salamat man. Yes, Happy New Year, Tito Wams. Ga-monitor kami diri sa Barangay San Fernando, Talisay City. Labi na gid kay Torning kag Karina Sihas. Kag pamilya Sihas. Thanks, Tito Wams. Albert Robles. Yes, salamat gid. Speaking of San Fernando, mga pamilya, pabiyaniya, pagidira, no? Yes. Erwin Gonzalez, good PM, Tito Wilma, pamati kami diri sa Maaw. O mayong hapon sa mga taga Maaw dira. Dala na lang da si Inday Giselle Franco. Good afternoon, Ma'am Wilma. Keep safe everyone. God bless us all. More power to ARB, number 1 AM station. Ma'am Elizabeth Malaka Gamales, salamat gid sa imo, na? Hello, Tito Wilma, pa-shout out naman ako sa Bago City sa Kapahuan 2. I miss you all. From Josephine Aligado. RC Kuray, good afternoon, Action Wilma. Yes. Good. Josephine Aligado, pamati kami diri sa Manila sa may Caloocan City, na? Sa Caloocan City. Okay. Good afternoon, Tuwe. Ang mahambal ko lang sa letter sender. Leksyon na sa iya kay kapossessive sa iya kaayo. Why gapanumdom ngang iya bana nagapangabudlay para sa ila. Goodbye na siya. Julia Melitado Patrimonio. Okay, Kulian Garaygay. Good afternoon, Tita. Happy New Year. God bless. Will mauna sa radyo. Oh, yes. Jesus Balaan. Jesus Balaan. Good PM, Ma'am Wilma. Una sa radyo. Tapalang kanabatian. Curious gid ko. Kay kanami sang tingog mo. Subong nakita. Taman gid ka sa live. Happy New Year po. Yes, Jesus Balaan, salamat gid. Kay need ginato, no? Okay. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:27, relax lang ka mo dira, anay, ha. Ang ito anay, Zenthong Plus Gold. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves Time? Abaw, dali gid lang, Tito Wilma, na? Ang aton sini mahatag sa aton mga kauturan sa sini nga hapon, ano ang aton sini ma-share sa ila titawe? Hindi, ma-FYI kita na, for your information. Ang aton for your information, oy, pinakatigulang sa bugos nga kalibutan. 118 years. 118 years old na siya. Kabalo ka mo kun nga ang nakalabot siya sa 118 anyos nga pang-idaron. Kag tagadiin bala siya. Nan. Happy New Year lang ko nagapamati lang kami diwal hilay-hilay. Ba naka-relate gid ko sa sender mo ta. Daw ako man sunod lang sa gusto ko. Tam-an gid ko biya ka. Bao anak ko. Pasalamat ka mo nga love ka mo. Po hindi pagpatamaan, ha? Okay? Yes. Thank you, Titi Wilma. God bless. Inday Josephine. Yes.
Alas 2:29, Tita Wilma, padayon gid. Ang aton sini ma-share sa aton sini mga kauturan sa nahambal na naton. FYI, pinagtigulang nga tinuga sa bilog nga kalibutan. Ang sikreto, mahilig siya magkaon sang chocolate kag mag-inom sang soft drinks. Idi, wow! Ang iban, hindi ka magkaon tsokolate kay kontra ni sa imo. Ay, hindi ka mag-inom soft drinks. Kay amo niya, amo na iya sikreto. Taga-diin siya. Abi ninyo, nag-celebrate sa iya ika-118th birthday. Si Kani Tanaka. Makitaan siya sa southwestern Japan. Ato siya sa southwestern Japan. Natao siya January 2, 1903. Wow, 1903 Si Kani Tanaka. Amo ni siyang ginakilala subong sa Guinness World Records bilang world's oldest living person. Sa itong March 2019 or 2019 sa edad nga 116. Ti subong pilang 180 na siya, di ba? Magluwas pa dira. Nakuha man niya ang all-time Japanese age record sa September 2020 sa edad nga 117 and 261 days. Hamakon mo na. Ti subong din siya, ara siya sa isa ka nursing home sa Fukuoka. Ining si Tanaka nga ini. Malipayon siya nga gin-celebrate ang iya sina birthday upod ang iban pagid nga yara sa nursing home nagapuyo. So, ang mga caretaker or mga caregiver nila, ara man ni syempre, kag suno man sa iya caregiver, abi ninyo permini siya kuno yan naga-exercise ining si Tanaka, permini siya naga-exercise. Sino ito ang first name niya, Tito We? Si Kani, no? Kani Tanaka. Permini siya naga-exercise, kag abi ninyo, magluwas nga naga-exercise siya, naga-calculate na siya kuno kag nagahampang sang reverse. Nan. Kag kun pakaunon, puwerti man ini kuno pakaunon, kag ang pinakapaborito niya nga kaunon, amo ang chocolate, kag soft drinks nga, ikabati ka muna sang soft drinks, di taman mahambal kay ti brand na sa mo, nga kung mag-inom ka na, it adds life daw, nan, amo nang iya paborito nga soft drinks. Sanggin pamangkot si Kani Tanaka kung anong iya sikreto para maglawig ang iya kabuyang hambal niya, eating delicious food and studying. Amo nang iya hambal. Kag siling pagid niya, target pagid niya, nga makalabot siya sa edad nga 120 years. Sa makin niya yan. So, gin-share gani sa iya 61 years old nga apo, ginambal sa iya 61-year-old nga apo nga si Ichi. Nya, it's a difficult situation due to the coronavirus pandemic. Tuod gid man na. But Connie is fine. Okay siya. I'm happy that she has fun every day. Amo nang hambal sang iya apo ya nga 61 anyos. Hamakin nyo yan. So, yun ang aton FYI para sa inyo sa sininga hapon. Alas 2:32 Action Radio Philippine Standard Time. Sa aton man dira mga kauturan, kung syempre kinanglan nyo kinanglan nyo cash kag nagaplano ka mo nga mag-loan. So as ni Tita Wilma, ay ang Golden Sand Finance Corporation, nami sila maghatag serbisyo sa inyo. Basta kompleto lang ang inyo sini mga requirements nga ila ihatag, maumpisahan gila yun ang pag-process sini kag madasig ang approval, nubo lang sila maghatag interest sa inyo. Kung ano man nga klase sang loan ang inyo luyag, no, pwede ka mo ka-inquire. Tawag ka mo sa cellphone number 0968-854-1599. Amo ng hotline sang Golden Sand Finance.
Okay. Na? Aha. Colin Garaygay, Tita, Happy New Year. God bless. Salamat man sa imo. Good PM, Wilma. Una, yes. Noel Amar. Okay. From Noel Amar, Tita We, tamyaw ko lang gali akon apo nga si Rafael Amar Ching. Nga sa ulog sang iya birthday today. Thanks, good, Tita We. So happy birthday kay Rafael Amar Ching. Kay Rodely Gumayan, Happy New Year. Kay Martin Aliling, salamat, gid. Aha. Good afternoon, Action Wilma. Kag sa akon pinalangga nga asawa, halini na kay Judy Florentino. Manjo Arnejo, yes, mayong hapon, Action Tita Wilma. Kag kay Sir Alex Montes sa Whites. Yes, amon na, balik na kami sa amon. Kwan mo, balik na kami sa amon uniform na amoy na nga naka-white. Okay, mas dominant ko na ang white. Sir Alex, good afternoon. Thank you. Okay, kid daw. Huh? Marine Insha Fabiano, listening from Tita Wait, greet ko lang happy listening sa family Insha diri sa Barangay Buena Vista. Yes, salamat, kid. Kag ay nga mga anak mo. Happy listening to Dory Barba from Imos Cavite, from Anthony Barba. Melissa Tingson, good afternoon, Happy New Year. Salamat gid kay RC Kuray, Tita Wilma Pamati, ako diri sa Manila, sa Caloocan City. Wow, salamat gid sa imo. Nan. Okay. Kag Rodely Gumayan, yes, salamat man sa imo. Okay. Juval Trinidad, Tita We, God bless always and happy, prosperous New Year. Thank you, gid sa imo. Kag balik doon tadi sa piyak. Okay. Sino, Porti nga mga anak ni ako, no? Juval Trinidad, ada man sa gali sa piyak. Okay. Anyway, thank you, gid. Nang ibandera kay hindi. Tas yung kaya malaktawan, bala naton, na? Annalyn Hardinico, yes. Kag, Marivic, ada si Marivic Kerugo, kita. Kay Sheena Aranios, Happy New Year man. Kay Juval Trinidad, salamat kay Josie, Drawed Kauntoy, kay Manjo Arnejo, Christian Monterde, kay Jose Lira Esparagosa. Rufy Libran, salamat kay Leia Galvan, kay Lormil Villano, I Happy New Year, no? Kay Rim Brizuela, thank you, kid. Paamo ka na blatawe. Kag, yes, ako may chimpo karon naman dugay-dugay, Maginhawa na istawe kadali. Ilang bagyo man nagdumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14. Sa imo padayon nga pagsuporta sang Aksyon Radio Bacolod. Sa siningabahin ano tawe? Yes, horoscope na kita. Sa mga nagasaulog sa mga nagasaulog sa mga kauturan naton nga nagasaulog sa ilang kadlawan karon nga adlaw. Yes, happy birthday para sa inyo tanan. Nanay Isabel, mayong hapon lang da sa imo. Happy Monday sa inyo ni Tuto Eddie Laos man. Okay, sa aton anay horoscope karon nga daw Enero 4 tuig 2021, Lunes na Lunes. Unahon nato ng zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19, ang imo ikasarang, ang imo abilidad, i-improve mo pagyan. Na makibot ka na lang, kundiin ka niya dalon sina. Yes, nga kadalagan. Padayon na lang ang imo pagka-honest, kay amo ina ang matudtuod nga maka-attract sa prosperity kag happiness nga handom sang halos tanan. Capricorn, mga maswati mo nga numero 5, 15, 12, 24, 33, kag 42. Your lucky color is carrot orange. Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Wow, tudok gidya na. Tudok gidya sa imo balatyagon ang kalipay nga imo nabatyagan karon nga adlaw. Ina tungod man sa maay nga dalagan sang imo negosyo. Na dugang pagin nga pagpaninguha Aquarius, mga maswerte mo nga numero 9, 44, 48, 23, 30 kag 11. Turmeric yellow is your lucky color. Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Pisces, be happy na isipa ang grasya nga nagabot sa imo kabuhi. Kag magpasalamat man ikaw, kag maghimaya ikaw sa mahal nga Dios sa madamo nga bagay nga imo ginaangkon sa karon. Mga maswati mo naman nga mga numero 5, 12, 30, 34, 14, kag 25. Your lucky color is raspberry red. Okay, Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Aries, pasalamat ka sa preska nga hangin nga imo mahaklo, nga makahatag man sang abonansya sa imo kabuhi. Kag i-apresyar mo man ang imo talento
Kag kun mahimo, ina nga talento, suno sa imo horoscope, ipaambit mo sa imo isig ka pareho. Mga masuwati mo naman nga mga numero 7, 52, 24, 10, 35, kag 45. Shocking pink is your lucky color. Sa mga Taurus naman, ang mga Taurus na tao, Abril 20 to Mayo 20, ang kalipay Taurian, amo inaiya ang magaganyat. Ba magaganyat? Mag-attract ka pa mo ka na bala. Amo inang magaganyat sang bugana nga kabuhi para sa imo. Gani mag-invest ka kung may ara ka inog-invest. Tunan mo man sang maayo kung ang imo plano negosyo, na tunan mo ina sang maayo para ikaw ang mga madinalagon. Mga masuwati mo naman nga mga numero, 5, 9, 23, 15, 32 kag 45. Ultraviolet is your lucky color. Mga Gemini. Ay, mga Gemini, mga natao, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Daw maayo. Daw nagaganan siya ikaw sa imugin kapitalan nga negosyo. Madasig ang balik sang imo kapital, Gemini. Expanded ang imo pagbulig sa livelihood project kay imo ginahimo. Mga maswati mo naman nga mga numero 4, 7, 11, 25, 22, kag 38. Pearl white is your lucky color. Una nga bahin sa itong pagbasa man sa inyo tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Yes, Tita Wilma, ang DTX 500 capsule anay. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw na ginapamati alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagton. Juval Trinidad. Good afternoon, Tawe. God bless always and happy prosperous New Year. Thank you, kid. Marivic Kerugo, kita. Good afternoon, Tito Wilma. Happy New Year. God bless. Ari lang yapon. Ayaz idilaos. Thank you, kid. Wow, Happy New Year. Tutu Philip Canalon sa guy. Kamusta lang ikaw? Kag madamugin nga salamat. Salamat sa imo pag-upod kay Tita Wilma sa karunya nga hapon. Gina Herona Fernandez, thank you, gid, na? Happy New Year, Tita Wilma, mayong hapon lang dira. Okay, salamat, gid. Kag, yes, Tita We, no man ang opisyo ng imo naman. Sige lang balatawe. Eliseo Carmona kay Channeline Huerva. Good afternoon. Ara, ikaw dira, Mary Joy. Mary Joy Villanueva Viltran Ramos. Hi and hello sa imo. Salamat gid. JB Julie Vincent Villagracia. Thank you man. Kay Don Torres Alonsabe. Yes, Happy New Year. Kay Sheena Arenas. Salamat gid sa imo. Jose Rauli Esparagosa. Kay Prubilino Marquino. Salamat gid. Lormel Villano. Salamat man. Okay. Yes, Tito We, ara siya. Tiway gid abaw inday Rona Rihida Trava abaw siling tawe nami gid kuno iya horoscope, no? Pati nang kay Tuto iyan, Gemini. Okay, enough lang na anay ha. Kung may time, okay. Pag wala, pasensya. Okay.
aking banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadampigan padayon aksyon radyo Bakolon nun kag negrosanon inyong nga pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon na ipalag na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon Tapusin natin ang mga nabilin ng mga zodiac sign para sa ito yung horoscope karon nga adlaw Cancer na kita. Ang mga Cancer na tao Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Okay. Tinguhaan mo ang imo mga trabaho pagkatapos makahatag sa imo sang balatyagon nga satisfied ikaw, no? Feeling of satisfaction. Basta matapos gid man naton no kanami gid man batyagon, di ba? May mga bag-o naman ikaw nga proyekto nga paabuton. Cancer, mga maswati mo nga numero 5, 25, 7, 8, 45, kag 16. Cinnamon brown is your lucky color. Ang mga Leo na tao Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Abaw, mali pa yun. Kag maayong ginahimo mo, Leo. Inang ginahimo mo nga paambit sa maayo nga mga hinimuan nga ina maka-inspire sa imo isig ka pareho
manami na siya sa chismis nga wala ka sa may makuha nga maayo dira kag wala ka sa may mahatag sa imo isig kapareho. Mga maswati mo naman nga mga numero 1, 14, 41, 19, 25, kag 32. Blueberry is your lucky color. Virgo, ang mga Virgo na tawa gusto 23, tubtob Setyembre 23. Kung anong ginahimo sang utod mo, abi i-appreciate ina Virgo para nga mas pagid nga magagwa ang iya abilidad na kinang na-appreciate mo kay daw ma-inspire pagid na. May balita ikaw nga mabaton karon nga adlaw. Maswati mo naman nga mga numero Virgo 8, 35, 25, 20, 14, kag 10. Dollar green is your lucky color. Kag sa mga Libra naman, ang mga Libre ni tao Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Abaw, happy si Libre karon nga adlaw tungod sa Balikbayan Box. May damo ang progreso no sa tagsa ka aspeto sang kabuhi mo karon nga adlaw ilabi na gyud sa imo love life, Libra. Mga maswerte mo naman nga mga numero 8, 35, 15, 24, 35, kag 38. Cherry red is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, ang mga Scorpio nito, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22, maging sensitive ka sa emotional expression sa happiness nga ginatawag Scorpio. Amoy na makapabaskog sa imo immune system today. Mga maswerte mo naman ng mga numero 3, 6, 12, 21, 24, kag 32. Pine green is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius na tao, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21, pinsara lang Sagittarius. Nga ang tanan nga himuon mo, karon nga adlaw, kalingawan mo lang gid ina. Amoy na magkahatag sa imo sang ginatawag nga amusing happiness para sa inyo. Mga maswerte mo naman nga mga numero 3, 8, 36, 34, 20, 41, kag 32. Lucky color, brown. Nabatian nato na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope para karon iya nga adlaw, Lunes na Lunes, Enero 4 tuig 2021. Sa siningabahin sa liwat si Tita Wilma magabay anay sa inyo tenan updi ako sa pagpangamuyo para sa Orasyo Amperata baytok sa COVID-19. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sininga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak
kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa inyo pag-upod kay Tita Wilma sa pagpagabuyo. Yes, syempre, sa itong 3 o'clock prayer, kaya itong Rasyo Emparata, batog sa COVID-19. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsuporta sa pagpangamuyo tag sa kahapon. Baitok sa sinigil mapangatubang naton sa karon nga pandemic. No, ang COVID-19. Pero pasensya na tungod si Tita Wilma wala na sang panahon pa, na? Kay Richard Adazubal, kag kay Martin Aliling, kay Mikael Nambong, kag kay Tuto Eddie Laos, good afternoon, thank you. Nung Frank Navisaga, salamat ka sa imo nung Frank, no? Afternoon lang kung pamati lang siya ko, no? Salamat gid. Kay Richie Gay Jade Narciso, kag sa imo dira Chikiting, sa Bugos ka Pamilya, madamo gid niya salamat. Si Tita Wilma magapaalam na sa itong pagpangalagad sa sininga hapon. Ang ito na Bible verse for today from Micah chapter 7 verse 18. Who is a God like you who pardons sins and forgives the transgression of the remnant of his inheritance? You do not stay angry forever, but delight to show mercy. I can't say goodbye. May damo gid nga salamat sa inyo mga palengga nga mga tagpalamati. Voice na naman, so standby sa may tahong nga drama, mensahe sang paghigog. Una sa balita, una sa aksyon, numero 1 sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.